Iloilo City Government naghinyo sa Department of Public Works and Highways nga pahamtangan sang modular hospital ang syudad sang Iloilo para sa mga COVID-19 positive patients. Nagapabilin sa gihapon nga mataas ang healthcare utilization rate sa Iloilo City. Sandig sa listahan sang Department of Health sang Agosto 25. Yara sa gihapon sa high-risk classification ang syudad sang Iloilo nga may 74.15% utilization rate. Ini ang rason kung nga naghinyo si Mayor Jerry Trenya sa Department of Public Works and Highways nga pahamtangan ng syudad sang modular hospital. Dugang nga pasilidad para sa mga COVID-19 patients. Suno sa alkalde, ini na ang ginahikot sang ahensya. Napabalo sa akon nga gina-prioritize ina sang DPWH, gina-coordinate man ni Dr. Roland sa kay Yusek Vega mga kinahanglan nga tawo. Igapahamtang ang modular hospital sa Barangay Suok, Arevalo kung sa diin ginpahamtang man ang isa sa mga isolation facilities sang syudad. Ginatagman sang alkalde nga ang anay St. Therese Hospital sa Dalan Halandoni sa city proper ang magapabilin bilang isolation center para sa mga confirmed Delta variant COVID patients. Ang plano ta subong kay do kadamo ginto nga kinahanglan kun dito kita sa St. Therese i-maintain tang St. Therese as isolation center for confirmed Delta. Tapos, diri kita sa suok naton balang existing isolation facility, i-convert na sa level 1 hospitals sa bulig man sa DOH. Once mag-abot ng modular hospital, kay dira man lang sa tabok naton nga ubrahon, kay duta man na naton da sa tabok. Masaylo na da ang aton nga mga staff para sa ospital. Ang igapahamtang nga modular hospital sa Suok ang may 66 ka bed capacity. Ang modular hospital na lantaw na mga 66. Sa subong may ara kita facilities nga 32. Amo na i-convert nga field hospital, no? And then ang DPWH gobra pagid another 32. So 64. Pero ang part sina usaron sang aton medical personnel. Ginpayag sang alkalde nga padayon ang iyapagpakigangot kay Governor Arthur Defensor Jr. na tuhoy sa mga plano para sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ilabi na subong nga nagataas naman liwat ang kaso sang COVID-19. Ginapasiguro man sini ang publiko nga ila ginaobra ang ilang masarangan agod maproteheran ang tanan sa pamawag sang COVID-19 virus. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga spiritual kits ang gintugyan para sa mga COVID-19 patients nga nahamtang sa quarantine facilities sang syudad. Dako nga pagpanghangkat ang ginaatubang sa mga COVID-19 patients. Sa sini nga mga tion, sa pagpangamuyo kag pagsalig sa Dios nagakuha sang kusog kag paglaom ang mga pasyente. Gani magapanghatag sang spiritual kits ang syudad, pareho sang rosarito, rosary guides, scapular kag iban pa. Ini ang para sa mga COVID-19 positive sa mga quarantine facilities sang syudad. Ini nga mga spiritual kits ang ginhatag sang Confraternity of Mediatrix of All Grace sang Archdiocese sang Haro. Nagapati ang Mediatrix Core Group pareho sang pagkaon, kinahanglan man mabusog ang spiritual nga kinahanglanon sang tagsa ka persona. Ginkalipay naman sang alkalde ang mga nabaton nga spiritual kits. Nalipay gid ako no kay especially kung aton mga utod ara sa isolation na quarantine sila bangod positive sila. Nalipay gid ako nga may ara sila nga bulig man sa ilang spiritual well-being, no? It's very important that we take care of the people especially when they are in isolation. Nagapati si Mayor Trenyas nga importante ang pagpangamuyo. Kina-encourage ko gid ini. Not only from the Roman Catholics but from the other religions. Bisan sa mga simbahan antes matapos ang misa, nagapangamuyo man ang mga sumilimbas ang Orasio Imperata nga matapos na ang pandemya, dala sang COVID-19. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Trenyas may panumdum sa publiko subong nga padayon ng pagsaka sang COVID-19 cases. Samtang mga compliance officer magatutok sa mga barangay.
Nakalabot naman sa 3-digit ang COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo sang nakaligad nga semana. Sa listahan sang Iloilo City Government halin Agosto 1 tupto 26, may 2,187 kakumpirmado nga COVID-19 cases ang syudad, kag may yara sang 84 daily average cases. Gani para sa alkalde, dapat kabigon nga ang tanan nga COVID positive ang dulot sang Delta variant. Hindi kita kasiguro subong no kay kadelikado sang sitwasyon. We have always to make sure nga ginasunod ta ang minimum health protocols. Delta variant is very infectious and very virulent. And ang mga aton nga mga seniors and those with comorbidities, delikado kayo. Nakigsapol na ang alkalde sa COVID-19 team agod maplastar ang mga dugang nga himuon agod mabantayan ang mga nagaalabutan sa syudad, partikular na ang nagapanakayon sa barko kag eroplano. Nahibaluan kada adlaw may 3 ka mga flight nga nagabiyahe sa syudad. Ang maabot balalin dito sa Manila, kinalan may gabantay ito nga tao ta para mapasiguro ta madiretso gid sa quarantine facilities. Ang problema ta, kung hindi siya magdiretso, kag hindi siya makwarantin before i-test siya, mapositive naman. Problema naman kita nga magsigilap tani. While sige bato naton di sang tao halin sa lain-lain nga lugar, there are 3 flights every day, no? Sigurohon talang safe man para sa aton pumuluyo. Samtang pagatutukan naman sa mga compliance officers ang syudad ang mga wala nagasunod sa minimum health protocol sa barangay. Inibangod madamo gihapon ang wala nagasunod. Ang aton compliance officers gin-pull out ko na sa mga businesses. Kaya ga-coordinate sa mga businesses, sila na mabantay daya sa ilang mga negosyo. Ang compliance officers target na gid lang nila sa barangay. Kag sige-sige na nilibot nila sa barangay. Pahanumdum sang lokal nga panguluhan sa publiko, bisan bakunado na, maggamit gihapon sang face mask, maghugas sang kamot, kag mag-obserba sang physical distancing. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.